Naburuso nga laswa kag baboy nga sinugba. Perfect gid nga kombinasyon kung aton pakalon. Kapin pagid kung ang imo nga baboy nga mantika ang buyon. Igupan pagid sang gadanlak-danlak nga sabaw sang laswa. Perte gid ka kampyon. What's up mga animal? Are you alam pingasa? For today's vlog, maluto kita sang baboy nga sinugba kag danlak-danlak nga laswa. Nag-prepare lang ko gali 6 cloves nga ahos kag isa ka large nga bombay. Nag-slice man ko gali isang balatong, kalabasa, kapayas kag okra. Hindi taman gali pagkalimtan ang OG sang mga utan. Amo ang tugabang. Timplahon tan gali ang aton baboy nga buyon. Asin lang kag dinurog nga paminta, okay na. Pa-comment naman dagali kung sa diin ka mo nag-aista para mabalaan ko kung diin nakalakalabot ang akon mga video nga tinikan. Big shout out dagali sa aton mga followers kay Sir Wilson Garcia sang La Paz, Iloilo City, Wonder Mommy Vlog sang Balayan, Batangas, Gina Nardo sang Cyprus, Europe, kag kay Madam Florabel Andrin Natibuok sa Pastars. Madam, galing nga salamat sa inyo. Kita ka na nagali ang aton nga kaldero. Una ko na digali butang ang aton ahos kag bombay tapos takluban. Kag sa 5 ka minuto pabukalan. Tabrihan kag ihuwad na ang aton kalabasa, kapayas kag okra. Takluban kag sa 2 ka minuto pabukalan. Tabrihan kag ilunod naman ang balatong kag tugabang. Isampaw tanang digali ang leftover tanga pinirito para hindi sayang. Butang ko digali sang gamay nga asin kagamay nga chicken powder pampadugang lasa sa aton nga laswa. Ari na goods na ang aton nga laswa umpisan ta na ang sinugba. Bale 500 grams na nga baboy nga buyon ang aton nga sugbahon. Nga gawon ko lang nitapuso ang ako nga sinugba kay ang ulan nga tinupa na sa aton nga atok pagahod. Hasta na lang digali ang ako nga video kabay pangnanamian kamo especially sa mga content creator kag house tatay nga pariho ko. Mas style ka pa? Huhu. Bahala, timo dyan. Anak ka ng pu.